Epektibo DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan. Epektibo DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500 nagapalang dulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. K5 News FM. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:37 na sa aga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa Balitang K5 sa umaga. Sa Martes nga edisyon sang aton sini nga pagpangalagad. Dili lang sa kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo 88.7. Hunyo 17, 2025, June 17, 2025. Sa aton sining mga kauturan, kamustang inyo sining adlaw, kamustang inyo sining bugtaw aga pa. Mag-inom sa mga kampyon nga mga kape, ang Klinika DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Sa aton sining mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga kauturan, sa mga suki naton nga mga tagpalamati, isa ka maninaya nga aga sa inyong tanan. Gina-welcome na nato ng inyo sining nga pagpamati sa Balitang K5 sa umaga. Sa gihapon kaupod ninyo ka K5 Ray Espeja Umalay.
Good morning gid sa aton sini nga mga mamang tsuper aga pa nagapasada sa aton sini nga pagpangalagay sa aton sini mga WVTC taxi patrollers o kon sa aton sini nga mga taxi patrollers kag WVTC modernized jeepneys sa mga tricycle e-bike driver sa mga vendors sa naglain nga mga merkado publiko sa KISS naton K5 Iloilo Solid Reporters kag sa aton sini nga mga overseas Filipino workers abroad. Kamusta kamo tanan? Bugtaw na! Alas 4:40 na mga ka-K5. Sa ato sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Pauta ng lakat sa nga panahon weather update with ka-K5 Weng Senyeres. Kag ang K sabihan naton aga pa diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Good morning gid sa ato sini mga pinalangga nga mga tagpulati Ma'am Mike May Benedicto. Good morning Ma'am Bings, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Mamayet Sapio, Ma'am Bibing, Ma'am Kyle, Ma'am Raquel, Ma'am Azon Peneda. Sa kay Ma'am Josephine Florindo Diaz, good morning. Kay Ma'am Bing Special, good morning. Winifreda Sarmiento, good morning. Mayong aga gid sa inyong katanan. Kay Ma'am Ining Ilumba, salamat sa Ginoo sa bugay kay kabuhi. Amen. Mayong aga gid ka K5 Ray Umalay. Sa aton sini nga pagpangalagad ka K5 Weng, sa imo sini nga report. Sa aton sini nga pagpangalagad diri mga ka K5 sa balitang K5 sa umaga ibalo naton ang lakat sang panahon. Ano bala ang sitwasyon subong mga ka K5 sa aton sini mga kauturan nga palibot diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kaya suno sa pag-asa mga ka-K5 as of 2 a.m. subong nga aga Hunyo 17, 2025 sa aton sini nga mga ka-K5 may nasiplatan mga kauturan nga isa ka LPA o kon low pressure area ang ginamonitor sa karon sa aton sining pag-asa kag posible mga ka-K5 nga mag-develop ini sa ginatawag naton sini nga tropical depression sa masulod nga 24 oras. Ang ining low pressure area mga ka-K5 ang nasiplatan na sa sulod mismo sang Philippine Area of Responsibility o kon sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga ka-K5 ining mga aton sining din ng inyo sining ano pakita nyo ang aton sining LPA mga ka-K5 para na sa Philippine Responsibility kag na monitor para mag-develop o kon mag-develop ining tropical depression. So gabay pa nga hindi na ni maglabot pa mga ka-K5 sa ginatawag naton sining bagyo sa aton sining mga kuturan sang ligad tong inadlaw dito sa may Lambunaw. Grabing bobo sang uran mga ka-K5 ka paralid ang mga atop to mga kuturan sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang atop to sang mga panimalay to mga ka-K5 dito to sa may Aniway ligad man nga adlaw may ara sang buhawi sa aton sini nga mga ka-K5. Ti ekspektaron mo na gid man ni subong kay ti tag-ururan na mga ka-K5 mo no. Aton sini nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Ang lokasyon sang sining LPA o kon low pressure area sa aton sini nga mga kauturan no. Ara na sa 20 kilometers northeast of Romblon sa aton sini nga mga ka-K5. So malapit lang ni sa Western Visayas. Karisway nga hindi ka mo magkatingala kung grabing ulan kapon. Grabing galom sa aton sini nga mga pinalangga nga mga kuturan. Gabay pa nga hindi na gidi maglala. Hindi maggrabing uran no? Hindi pa kita ready sa bagyo.
kahapon na nagumpisa ang klase. Kung magisigisiging oran kag magsiging bagyo sa aton sini nga mga kakipay. Apektuhan naman yung pag-eskwela sa mga kabataan. Tapos sa mag-eskwela, hambalon sa nga ginikanan. Ay, hindi ka nalang mag-eskwela to, day. Kaya grabing urano. Basa gining pante ni mamo. Angging Palma, good morning. Nagpamatigid sa ato sa nga pagpangalagad sa Barangay Tubod, Bingawan, Iloilo. Lang la Dublan, Mama Richel Vaves Tuando, Totong Labiogo Allen Bolkerin sa Radyo Maragtas sa Kapis. Sir Joey Bonda, good morning. Nagpamatigid sa ato sa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. 46 minutos sa nakaligan sa takdang alas 4 sa aga, si K5 Wing nga na LBM aga pa. Banat sa imo sini nga kay sabihan kaya ako na nagibalbal sa nga LPA di. Pero gabay pa nga hindi ni mag-develop into tropical depression K5 Bueng? Pero ano kay K5 ala uman sa gihapon naton subong adlaw no ang magulugal umon tubtob magalumon nga kalangitan nga may pugtak-pugtak nga pag-ulan balik karon sa hapon gina-expect mga K5 nga mag-ulan man sa gihapon ngay man ga permi naton nga na-experience na pero ini ang tugas ang easterlies pa mga K5 bali wala pa sang direct nga epekto sa aton ang ining LPA nga yara sa karon sa Corkera or Corkera mga K5 Corkera Romblon. Sige, K5 Bueng, anong emotion nga case sabihan aga pa? Siyempre, ang case sabihan of the day naton mga K5, hindi ka dapat madulaan sa paglaom, tandai nga ang bulawan nagikan man sa duta. So, amo na mga K5, no, humble beginnings, no. In short, or sa English, humble beginnings mga K5, no. Hindi tungod kay pigado ikaw subong mga K5 or do wala ka na ginsang kwarta or mambal naton bala nga wala ka na sang dalaganan, wala ka na sa nugakadulaan ka na sang paglaom nga ma-improve ang imo nga kabuhi mga K5 no. Tandaan naton nga ang the most precious nga nga butang sa kalibutan ang ginatawag naton nga bulawan o kun gold nagikan man sa duta mga K5 gani kung ikaw no ang mayara sa ginapangatubang nga problema financial man hindi ka gid madulaan sa paglaom kaya maabot gid ang time nga ang imo nga ang kadalagan o kun ang pag-improve sang imo nga kabuhi maabot gid para sa imo. There's a perfect time, a perfect place, no, sa tanan nga bagay. No, sa aton sini nga mga K5, no. And when the time has come nga na achieve mo ina sa aton sini nga mga K5, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati ang imo sini gina handom nga achievement sa emotion nga kabuhi so parehas man na sang gold sang bulawan. Yes, ang bulawan is bal mo gani halin sa duta no sa aton sini nga mga K5 game proseso nangin gold kag ang gold is also a precious thing no because ang gold pwede mo siya masuksok mangin palamuti sa imo sini nga lawas at the same time pwede mo siya maprinda. But silingon sina aton sini nga mga K5 it's the same thing with your dreams or blessing nga nagabot sa kabuhi mo no? Ang importante lang pasinsado ikaw hindi ikaw impatient nga ura-urada o dasig ikaw matak-an ka K5 weng-weng sinyeres because ang tanan nga bagay sa kalibutan may perfect timing no sa aton sini nga mga K5 and mag-abot ina isang perfect timing nga sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati mo ganing hampal ko do parehas na sang bulawan no nga hindi mapuslan mo gid no sa aton sini nga mga K5 no pwede mo gid maprinda when we say maprinda not literal nga maprinda but then ang butsilingon tabla nga pwede mo gid mapabugal no sa aton sini nga mga K5 basta ang importante lang
nga magdangop ka lang permi and always thank God for everything whether you receive a blessing or not. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Because ang bagay nila, every gising is already a blessing. K5 wing-wing senyeres. So kung why pa man ikaw na nagabot sa imo da ang mga achievements mo sa kabuhi, mga handom mo, ang mga desire mo sa imo nga life, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, the most important thing is that you wake up every day in the morning. Okay, K5 wing-wing. Senyeres, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Alas 4:50 sa aga, kaysa sabihan sang Ginoo ka K5 wing-wing senyeres sa aton sini nga pagpangalagan sa First Chronicles 16:12. Ang ambal diri sang Ginoo sa iya sini nga sabihan, remember the wonders He has done, His miracles and the judgment He pronounced. Ka K5 wing-wing senyeres, do paras man ni Simo sini nga sabihan, no? Remember the wonders He has done, His miracles and the judgment He pronounced. Subot silingon ka K5 wing-wing senyeres sa imo sini nga sabihan kay na nga no tong ambal mo nga hindi ka madulaan sa paglaom, no? Kay maabot kita para sa imo, no, something like that. Ka K5 wing-wing senyeres is also a reminder to all of us. Sa aton sini nga mga ka-K5 nga in everything that we aspire, no, in our life, sa aton sini nga mga ka-K5, always remember that there is a God and He already done a lot for you, no? He also show miracles sa aton sini nga mga showed miracles sa aton sini nga kabuhi, and remember also the pronouncement, the judgment that He already pronounced to to the human being, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 wing-wing senyeres ngati ang bot silingon sini sa aton sini nga mga kulturan ngati hindi kita madulaan sa paglaom siya because he is a God of everyone, ka-K5 wing-wing senyeres. Yes. He showed to us miracles, no, ubra sa sang mirakulo, nagapakita sa sang mirakulo. He also save us from our sins, no, sa aton sini nga mga ka-K5. So the same thing sa aton sini nga mga ginadesire sa kabuhi ngati dapat hindi kita madulaan sang pasensya because kabalo kita nga may ara sang Ginoo nga magahatag gid kung ano ang aton handom sa plakadlaw, ka-K5 wing-wing. Yes, amo gani rambal nila ka K5 Ray nga kung aba gani nila nga ang tagipusoon mo malaan sang Ginoo kung ano man ang sulod o kung ano man ang luyag mo sa kabuhi. Gani nga kung para gid sa imo ka K5 Ray ihatag ya sa imo. Kung balaan ya nga para sa kamayuhan mo o kung na reward ini sa imo mga K5. Gani nga padayon lang kita no sa pagpangamuyo, and of course hindi lang sa pagpangamuyo mga K5 sa bagani naton manifest, no, manifest sang mga butang luyag naton labuton kaga makuha mga K5. Alright, sige, salamat gid ka K5 wing-wing senyeres sa imo sini nga sabihan subungaga. Yes, no, ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center ini si K5 Wayne 02 Senyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 Ray Espeha Umalay para sa balita K5 sa umaga. Good morning. Nabatian nyo gid ang sabihan ni ka-K5 wing-wing senyeres sa agapan sa aton sini nga mga ka-K5 Jeline Joy Basco Balaan. Surrender lang tanan-tanan nga problema naton kay pamatian ginaya. Amen. Lorendo Cadavero, Marlon Chong, thank you Lord for supporting and protecting my family every day. Langda Dublan, good morning ka K5 Ray sa Fans Club International, 2 members newly elected officers, very good. Sa mga Fans Club International 1 nga nagpamati man sa aton sini nga pagpangalagad mayong aga sa inyong katanan. Sir Danny Jimenez agpalo dira sa may New York City. Brian Francis, good morning dira sa may Poblacion Ilawod, San Enrique, Iloilo. We have 43 live viewers right now mga ka-K5. Salamat gid sa inyo sini nga pagsuporta sa balitang K5 sa umaga.
Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Alas 4:55 mga ka K5. Maobrabla kami ni ka K5 wing-wing sang balitang K5 sa umaga Fans Club. Kung magi-join ka mo, libre t-shirt ni ka K5 wing-wing Basta upod lang kamo sa amo nag-aaga. Ang gusto magi-upod bayaw kamuta. May nga galanda sa mga kasimanwatas pututan Iloilo ga pamati gidan sa mga Elisan family dira sa may barangay Kawayan pututan Iloilo sa Baransan sa Batuan Iloilo. Salamat kid sa inyo sa nga pagpamati every morning. Pabula Ricky Ortega. Good morning sa Ray Alan Ortega Tokoyo Giso Kalino Iloilo. Good morning gid pamati gid always sa K5 News FM Iloilo. Salamat gid sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Alas 4:50 sa isa aga mga ka K5. Sa aton sini nga pagpangalagad no sa mga nagapanguna naton sini nga mga balita kag balantayan naton sini nga mga tupiko, mga detalye sa pagbalik sang balitang K5 sa umaga. Yaring aton sini nga mga headlines mga ka K5. Sa mga balantayan nga mga balita, unang adlaw sa pagbalik sa nga klase sa Western Visayas, naging mataway sa pagmonitor sa nga Police Regional Office 6. ICPO pasar sa on-the-spot nga 5-minute response time nga ginimo ni Chief PNP General Nicolas Torre III. Magamay arestado matapos ginraid sa ilabalay sa San Joaquin bangod sa paghupot sang armas luthang. Sa dugang naton sini nga mga balita mga ka K5, magpamilya arestado sa drug bypass operation sa distrito sang Molo. Samtang pagbukas sang school year 2025-2026 nangin madiragon sunod naman sa Department of Education. Sa dugang nga mga balita, masobra 50 ka mga barangay sa Iloilo City ginagkabig nga flood-prone area sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kadugay na ni nga mga barangay ni nga permila nga flood-prone area ni wala man ni pag-improve. Sa aton sini nga mga ka-K5 kilabanan di mga coastal areas nga malapit sa baybayon mga K5 sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Istoryahan taman karon ng pila ka mga balita nasyonal sa aton sini nga pagpangalagad. Si Vice President Sara Duterte nagpatigayon sa nga press conference dito sa Davao. Sa aton sini nga mga ka-K5 baliwat naman isa nga ginbatiko sang mga netizen. Ini tungod mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Sa iya naman sini nga stand o kung sa iya sini nga komento regarding sa AI. Magambal gani kita nga AI mga ka-K5 amo nang ginatawag naton nga artificial intelligence. Ang makita nyo na sa mga Facebook nga do abebo tuod nga do piho nga do tuod gigiliti mo kay AI generated. Magambal ka mga ka-K5 nga AI generated, edited. Do sarang niya banwa nga papatihon ka nga do insakto ged pero fake news gali ina siya. For example, bisaton sini nga mga ka-K5 kasi makita nyo yung itsura ni ka-K5 wing-wing sinyeres na sa may internet nga tawag din, nag-date sang foreigner. Di fake news na. Paano yung mag-date si ka-K5 wing-wing sinyeres ang foreigner? Kaya iya siniya nga pa napupusuan niya Pinoy. Kapot silingon mga ka-K5 ang itsura ni ka-K5 wing-wing sinyeres gin-generate sang AI, gin-ilog sang AI no nga do magpare-parehas gani itsura kay wing-wing sinyeres kag i-post sa Facebook. Amo na sang butsilingon sang AI ginasampulan talang kamo kag gina-explikaran para at least maintindihan ninyo. Especially sa mga wala nagagamit sang cellphone kag sang Facebook. Kay ti technology na kita subong. Grabe na yang teknolohiya mga ka-K5. Bisan ng itsura ko pwede man ni mailog sang AI. Bisan itsura sa mga politiko.
Di karon kay may statement to si ka-K5. Ka-K5 yung imo ko na lang ang ka-K5 si Sara Duterte. May statement to si Vice President Sara Duterte nga hambalya ko no, nga bisan pa kuno AI generated nga itsura yang magwa sa Facebook para mag-promote sang mga kandidato nga nagasuporta sa iya kag sang mga politiko. Okay kuno. Karon gimbatikos ini sang mga netizen nga balya tita mo lang numero 1 ka Vice President sa Pilipinas pero numero 1 ka promoter sang fake news. Istoryahan ta na karon kay kung may nagkomentar, may mga nag-apen, may mga suporta man kay Vice President Sara Duterte mo. Alas 5 in punto sa aga mga ka-K5 oras sa aton sining nga pagpangalagad. Good morning kay Ricky Boy Poras. Pare koy, Ricky Boy Poras ang Barangay Kalian. Mayong agagid. Elizabeth Amparo, good morning ka-K5 diri sa syudad sa Iloilo. Alex Sabo, good morning sa Ray. Sa mga ka-K5 naton pangapita, DTX Coffee Mix. Good morning din sa tanan-tanan naton yung mga tagpalamatid diri sa may Miagaw. Kay Kuya AJ, kay Sir Wirhem Tosino sa mga K5 fans club naton da. Ngayong aga sa inyong tanan gid, salamat kid sa pagsuporta kag pagpamati sa K5 News FM Iloilo. Ang oras naton mga ka-K5 berdulog sa atos gawan sang DTX Coffee Mix nakakapikanan naka-detox ka pa. Mga detalye sa aton sini mga balita sa pagbalik sang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhod sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilitiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Magunay Malit.
Apat ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kun aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 alas 5 punto sa aton sa nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 Balitang K5 sa Umaga. Sa aton sa nga mga ka-K5 inom na kamo sa Mighty C, ang alkaline vitamin C mga ka-K5 para sa mga maulanon nga tiyempo papagunon nato ng aton sa immune system. Maginom sang Mighty C di alkaline based vitamin C. Clinica D3 Bio di vitamin D3. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Ang vitamin D3 nga saragid makaparami sa metabolismo sa aton sa nga lawas. Ang VCO o virgin coconut oil nga nagapatay sang kagaw, bacterial infection sa aton sa nga mga ka-K5. Inom kamo sang Clinica D3 Bio, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Kung gusto mag-ayo, mag-D3 Bio. Para sa ubot rang kaso sipon hilanat, mag-D3 Bio. Mga ka-K5, likawan ang kaso sang monkeypox, sang Mpox, mag-inom sang Clinica D3 Bio. Sa mga kuturan naton, sa may mga high blood, hypertension, diabetes, mag-inom sang Clinica DTX 500 Food Supplement. Ang Clinica DTX 500 Food Supplement mga ka-K5, no, sa aton sini nga mga kuturan, nagapanubo sang blood sugar level, nagapanubo sang hypertension o kon high blood,
sa aton sini nga mga ka-K5 ka nagapanami sang blood circulation sa aton sini nga lawas. Maginom sang klinika DTX 500 food supplement. Ang mga produkto ni Dr. Ramil Itang-Oy, babakal ini sa mga butika, mga ka-K5, pero mabakal ini sa pinakabarato nga presyo kag always available sa mga product center sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Tisaray di na siya napamtang kung taga-Pasig dumaraw ka, ay problema. Kung taga-Pututan ikaw na gusto mo maka-discount kay ti sa Klinika di Alternatibo Medicina ni Dr. Ramil Oy, kung magbakal ka 500 pesos nga worth, may isa ka ka-coupon. Ang coupon mo na may tendency magdaog ka 10,000. Kay ginarapol na naton diri sa K5 Giuseppe Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5. So kung dito ka nagabakal sa butika, ti available man ang produkto pero wala kaya sang coupon, sang raffle coupon. Okay? Gets out! Okay, sa aton sini nga mga ka-K5 dira sa Pasig City, sa Barangay Poblasyon Pasig City, available na produkto ni Dr. Ramil Itang-Oy sa Klinika di Alternatibo tupad sang Arthur Shoe. Sa may Kalinog, sa may Cosmart Kalinog. Sa may Cosmart Kalinog, ang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang-Oy. Sarang makamo makapa-check up sang libre, wala bayad ha. Sa may Miagaw, sa may Orbe Street, Miagaw Public Market, dira sa may Unhan, sa tupad sang MCR Agriventure. Available na mga produkto ni Dr. Ramil Itang-Oy, mga ka-K5. Diri sa may Haro branch naton sa tupad sang St. Robert's International College malapit sa Robinson Haro, sa aton sini nga mga ka-K5 available gid ang mga produkto ni Dr. Ramil Itang-Oy. Free consultation, wala sang bayad, kay gari magpokonsulta na mga ka-K5 kung may ginabatsyag sa imo sini nga lawas. Sa mga gusto magputi, magkinis, madulang punggod, madulang arikes, gamit ka mo sang DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap sa ato sa mga ka-K5. Ayara sang ampalaya, guava leaves kag tawag ni ampalaya, guava leaves kag sining aton sining DTX Beauty Soap. Hindi ni siya kuon nga do maghapdi ang imo sining nga panit kung gamiton mo para sang iban nga pampaputi pero hindi ka nakagwas balay mo kay nadlukan ka mabutlakan sang init kay basi mag-init ang itsura ko. Niya namin niya ang DTX Beauty Soap sa aton sining nga mga ka-K5. Bakal ka mo mga kuturan sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Good morning, Ma'am Erlina Tilar Maggoles. Good morning kay K5 Ray. Shout out sa bana ko nga si Noel Goles. Sir Noel, good morning! Sa kay Alan Ortiga Tokoyo Geso, Sangkalino Iloilo. Kay Sir Noel Tokoyo Mark. Happy morning gid. Alas 5:13 sa aga mga ka-K5 oras sa ato sini nga pagpalagan, naka-standby na si ka-K5 Karen Badilla sa linya. Ka-K5 Karen sa report. Please standby. K5 News FM. Kampiyon report. Kasi 5 Ray sa subong no sa paglibot-libot naton direya sa syudad sang Iloilo, ang madamo na nga mga di pang pasahero nga jeep ang nagabiyahe bisan ti ang 4:30 pa lang kaina ka kay 5 Ray may mga may mga jeep na nga nagabiyahe. Ag kana notice naton ka kay 5 Ray ang kalabanan ni nga mga jeep puros Haro Supio ag ang Lapaz kaki 5 Ray ang mga ruta nila kagdi makit-an taman nga may mga pasahero naman sila kaki 5 Ray no sa subong pag sa dire sa may city proper ang makit-an naman nato niya puros mga tricycle kaki 5 Ray nga going naman pa Iloilo Central Market kag pa Iloilo Terminal Market kaki 5 Ray kag kung sa Tiempo taya ti ang anday kahapon tubing medyo naga-ulan-ulan or nagatupa ang manipis nga pag-ulan kaki 5 Ray sa subong ti ang makanay ang aton nga panyempo sa subong nga kaagahon kaki 5 Ray medyo mahulo pa ang paang bisan kaagahon pa lang kaki 5 Ray no kag duway may katas may makita nga ay tawag nga patimaan abi nga may pag-ulan sa subong nga inoras kaki 5 Ray kag sa mga police reports naman naton nga natipon kaki 5 Ray diriya sa patrol kahapon kung madumduman ti unang adlaw sa pagbalik sang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan kay 5 Ray no kung sa diin di ang according dire sa nangin assessment sang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 nga wala sila sang may na record
nga anuman nga major incidents diriya sa 2,000 no masobra 2,000 ka mga bulutuan sa Western Visayas sa K5 Ray kay kung maobserbahan naton kahapon sa pagpadulong taman sa pila ka mga bulutuan, especially diriya sa syudad ng Iloilo, nga may mga kapulisan kita nga nagabantay ka K5 Ray sa sulod ng eskwelahan kag sa iban nga mga strategic areas ka K5 Ray, no? May mga deployment gid sang aton nga PNP ka K5 Ray. May ara man sila sa mga ginpatigayon nga regular foot patrols, amo ni ang police visibility, no? Ang presensya sang aton nga kapulisan sa kung diin man dira nga areas, especially sa mga malapit sa bulutuan ka K5 Ray. Kag may ara man sila sang checkpoints ang ginpatigayon ka K5 Ray. Ang iban pagid nga mga proactive security measures kay kung may baluan man susulod sang eskwelahan, may ara man sang gintukod nga police assistance desk of Poconpad. Kung sa dinti kung may mga concern dira abi ang mga estudyante o kung ginikanan regarding sa ilang safety or security, pwede sila makapalapit sa dira yang desk kung sa diin may kapulisan kita nga nagabantay ka K5 Ray. Subong man no, sa aton nga mga transport terminals, pero kahapon to ti matawhay ang aton nga mga transport terminals sa K5 Ray since nga ang pagbalik sang klase kahapon nga adlaw ti lang sang preschool to secondary ni ka K5 Ray. Kay kung sa kolehiyo naman ti sa August pa ni, kung hindi ko magsala, August pa niya ang pagbalik sang ilay nga eskwela or klase ka K5 Ray, no? So matawhay ang transport terminals naton kahapon ang iban pagid nga mga areas of convergence ka K5 Ray. So pero suno sa PRO6 bisan pa nga nangin generally peaceful, no, ang ilang assessment sa unang adlaw sa pagbukas ng klase, nagapanawagan sila sa gyapon sa public, especially sa mga ginikanan, nga mangin vigilante ka K5 Ray kay ti ko madumduman to sang sinalikdan nga or last year ka K5 Ray. May mga reports kita nga nabaton nga kuno may mga puti nga van nga nagapangkuha sang bata ka K5 Ray. Kung sa dinti why man sang confirmed, no, nga report nga nakuha ang aton nga kapulisan, pero sa gyapon suno iya sa PRO6 sa kay Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa K5 Ray, nga mangin vigilante lang kita, no, sa tanan niya nga inoras kung may manotice kita dira nga mga suspicious nga mga tawo or mga ginapanghimo nila ka K5 Ray, hindi magpangduwa-duwa nga magpalapit sa aton nga kapulisan or sa malapit man nga police stations agod nga magpangayo sang assistance ka K5 Ray. Alright, importante da tawhay kag malinong ang break klase naton ka K5 Karen. Yes, ka K5 Ray. At sa dugang pagid naton nga mga balita kung madumduman to sang Sabado, RDC Chief PNP General Nicolas Torre III, no, kag nang on the spot ini siya ka K5 Ray sa mga provincial kag city offices naton diri sa Western Visayas, especially diri sa bahin sang Iloilo City Police Office, kung sa diin tigin on the spot niya ni ang aton nga kapulisan sa 5-minute response time ka K5 Ray. Sang naligad may ginpili si General Torre nga lugar kung sa diin kuno abi may natabo dira nga insidente, no, kag ang aton nga kapulisan gin pangtestingan niya ni kung bala mapatuman nila ang 5-minute response time sa K5 Ray. According dire sa kay General Torre nga ang ICPO na kapasar sa on the spot, you know, nga pag-testing ni sa 5-minute response time sang aton nga kapulisan ka K5 Ray. Kung sa diin ang suno sa aton dire nga kapulisan sa ICPO man ka K5 Ray nga nakuha nila, no, ang pagresponde sa insidente sa sulod sang 5 ka minuto, pero syempre nagapasalig man diri sa gihapon si Police Colonel Kim Ligada, ang aton nga City Director, nga hindi lang sa ina nga senaryo or ang ang pagpili lang abi, no, kay bangod nga ang PNP chief so ang nagpili sang senaryo kag kung sa lugar amo na nga naka-responde dayon ang aton nga kapulisan suno sa ICPO nga himuon gid nila, no, sa actual gid nga mga hitabo diri sa syudad sang Iloilo para ya sa mga Ilonggo ka K5 Ray kag para ma-secured man bala ang safety sang tanan ka K5 Ray. At sa dugang pagid naton nga police report sa ditoy sa Banwa sang San Joaquin,
arestado diri ang mag-amay matapos gin-raid sang ila akon ang ila nga balay dito sa may sitio Imbidayan, Barangay Sinug Barangay Sinugbuhan, K5 Ray sa Banwasan, San Joaquin. Alas 6:45 kahapon isang aga naging kilala ni sa report nga nakuha naton sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO. Ginkilala ining mga arestado nga si alias Dodong 53 anyos kagang iya 17 anyos nga anak nga lalaki ka K5 Ray. Kung may baluan nga ang ining raid ginpangunahan ni isang First Iloilo Police Provincial Mobile Force Company sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Ariel Arteliero, kaupod ang San Joaquin Municipal Police Station kag Provincial Intelligence Team ka K5 Ray. Ang suno diri sa kay Colonel o kon Lieutenant Colonel Arteliero ka K5 Ray nga ang search warrant nga gin-serve nila sa June 14 or kahapon nga adlaw June 16 ka K5 Ray din-issue ni isang executive judge sa Branch 67 Regional Trial Court 6 Judicial Region dito sa Banwasang Gimbal asang June 11 kay tinakabato ni isang reklamo ang aton niya nga kapulisan ka K5 Ray alin niya sa mga residente nga ang ining mag-amay masami nga nagasukbit ang armas luthang ka K5 Ray kag ginaaligar nga nagapangharas ni sila sa komunidad ka K5 Ray no sumadamo sa mga reports or mga blatter abi nga ginapalabot sa aton nga kapulisan against ni sa mag-amay ka K5 Ray kag kun suno sa kay Lieutenant Colonel Arteliero nga during nga sang ilang nga operation nakuha ni sa paghinakop sa mag-amay ang isa ka unit sang homemade long barrel shotgun nga wala sang serial number, isa ka steel magazine para sa 12 gauge shotgun, tag 5 ka rounds sang live ammunition para naman niya sa 12 gauge shotgun ka K5 Ray. So sa subong, ang ini sila nakahulong ka K5 Ray sa San Joaquin Municipal Police Station kag magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon ang Comprehensive Firearms and Ammunition o kon Ammunition Regulation Act ka K5 Ray. Sige, ka K5 Karen, way man sang mga instances ka may mga sila report lang sa barangay sa paggamit sang armas dotangan ka K5 Karen Badilla recently? Sa ining sa magamay ka K5 Ray, may ara no ang reklamo sa barangay officials sa aton nga kapulisan ka K5 Ray. So ano gidaw brad nila ga pinalupok lang ga pamahog na no? Ang according diri sa kay Lieutenant Colonel Arteliero nga ang ining mag-amay based sa mga reklamo na bato nila permini sila makitaan nga taklos. Nagataklos. Yes, nagataklos ka K5 Ray. Then kung kaisa mas aga pang mahug sila or nagapangharas sa mga residente especially dito sa ilang area ka K5 Ray. Sige, salamat ganda ka K5 Karen Badilla sa imo sa mga natipon ng mga police report sa subong adlaw sang Martes. Ka K5 Karen Badilla. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Sofemix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Sofemix mga ka-K5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patron, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras mga ka-K5 alas 5:23 sa aga oras diri sa ato sa pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa iluwanta na report ni ka-K5 Aaron Ripuyo kay kagabi may bypass operation naman ka malapit 1,800,000 pesos ka balor sa illegal nga droga ang nakonpiskar mga ka-K5 sa sining drug bypass operation sa distrito sa Mulo. Kag ang mga nagkanadakpan lunsay pa nga magpalamilya sa aton sining mga ka-K5 sa report ni ka-K5 Aaron Ripoyo. Ka-K5 Aaron, sa report please come in. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga.
Balikan ta ang report ni ka-K5 Aaron na Ripuyo. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang oras alas 5:24. Sa aton sini nga mga online viewers kay Ma'am Jane Estopasya Eresuelo nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad sa kay Kela Ferrares. Good morning sa pagpamati dira sa Maynila. Bao, grabe sa Maynila ka pa Ma'am Kela Ferrares ha. Salamat gid sa imo sini nga pagtutok diri sa K5 News FM Iloilo. Sige sa report ka K5 Aaron, go ahead. K5 Ray arestado ang magutod kag magpakaisa sa kasanga drug bypass operation sa barangay South Baluarte, Molo, kahapon sa hapon, Hunyo 16. Ang mga arestado mo sanday Rolando Bautista, 44 anyos, isa ka jeepney driver, si Jokotan, 21 anyos, wala sa trabaho. Si Archie Magdael, 42 anyos, managbaligya sang isda, kag si Robert Magdael, 46 anyos. Si Robert Magdael ni K5 Ray ang nabaklan sang police for surveyor, samtang si Jokotan naman ang nakuhaan sang isa ka plastic sachet sang ginapatian Cebu. Nakuha tanan or na-recover tanan ang ginabanta na 10 ka gramo sang ginapatian Cebu nga may market value nga 68,000 pesos. Presyon sila karon sa Police Station 4 K5 Ray kag nataran ang kapasakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ini nga balita inadulonggid sang kaaluan sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Sarangkid nga nakapabaskog sang aton nga immune system kag nagapahilway sang aton nga lawas sa posible mga baratian. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Sa report ni K5 Aaron Ripoyo, dugang talang ining hambal ko nga 800,000 nga balor sang illegal nga droga kag marijuana sa gimpatagayon nga bypass operation naman niya sa may distrito sang Lapus sa aton sini nga mga K5 kagabi ni sa aton sini nga mga kuturan sa may barangay Lubok Lapus sa mga K5 na kuhaan sa illegal nga droga kag marijuana sang aton mga kapulisan sa sulod sang isa ka plastic no sa aton sini nga mga K5 kag ining marijuana nga na-recover man sa aton mga kapulisan sa duha ka mga rider nga subject sa sining bypass operation. Ang mga subject kaging kilala kay alias Badong, 31 anyos, residente sang Lapus Norte, kag si alias Ronron sa aton sining mga K5 nga residente naman sang barangay Nabitasan, Lapas. Sila ang nabaklan sang isa ka plastic sachet sang ginapatian Cebu nga nagabalor 8,000 pesos gamit ang 8,000 pesos ka bypass money sa aton sini nga mga K5. Suno naman sa City Drug Enforcement Unit na recover sa ila ang sa paginakop nila ang 125 grams sang suspected Cebu nga nagabalor 850,000 pesos kag 20 gramos nga marijuana nga nagabalor naman 3,000 pesos. Dugang pa sang City Drug Enforcement Unit team, dalag ko ang ginatransaksyon ni Badong kag may ara ini siyang mga parokyado sa bilog nga syudad sing Iloilo nga customer. Sa aton sini nga mga K5 800,000 bala imo nga illegal drugs no sa aton sini nga mga K5 ang droga ay gid niya katapusan sa aton sini nga mga K5. Alas 5:28 ang oras sa aton sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Istoryahan taman sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga mga kuturan. Ining statement ni Vice President Sara Duterte sa iya sining press conference kahapon didto sa may Davao no sa hambal yato bala nga ti kung may ara man siya nga i-promote no o kung i-endorse dira nga mga politiko gamit ang iya sini itsura nga AI generated sa aton sini nga mga K5 no okay lang no ti karon ginabeltahan sa mga netizen kag may komentar dire ang public information officer no ang spokesperson sang Malacanang sa aton sini nga mga K5 sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati nga si Miss Claire Castro, Attorney Claire Castro, ang press officer sang Malacanang mga K5 matapos kati mag-viral ang ining statement ni Vice President Sara Duterte
sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Ang hambal sini ni Castro ang pagsishare ng mga katulad na ganyan muli ay disinformation, fake news. Hindi po sana nanggagaling sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakaduda, mas nakakawala ng tiwala kung mismo sa mataas na opisyal nanggagaling ang mga disinformation at fake news. Ang dugang pa ni Castro nga responsibilidad nila ito. Ang bawat salita na bibitawan nila sa taong bayan at leader sila. Yan ay totoo sa pandinig at pananaw ng bawat isa. So dapat ay maging responsable sa anumang sinishare nila na impormasyon sa ating mga kababayan. Amo ng banat ni Press Officer Attorney Claire Castro sa kay Vice President Sara Duterte. Matapos ka mag-react ang mga netizens, mga kakipay, kag ang pagkomentar ni Malacanang Press Officer Attorney Claire Castro sa kay Vice Presidenta Sara Duterte sa aton sini mga kakipay, no? Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati, nagpagwa man niya sang iya sini nga sentimento si Senator Bato de la Rosa. Ang mga naabutan naton nga mga impeachment trial bala sang una, ang priska lang niya sa ako nabutan ko lang gid ang kay Chief Justice Corona mo, no? Kay Irap to that time nagahampang pakita to ya sang paraguay kag sang piko sang una sa pututan sang ging impeach si Irap Estrada, gintry nga i-impeach si Irap Estrada. So ay patato ka subaybay. Bata gamay patato. Ang nabutan taya ang kay Chief Justice Corona. Kay ti mamo sang that time litis ni si Chief Justice Corona sa aton sini nga mga ka-K5, no? College na kita, giskwela na kita sa West Visayas State University. Aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Speaking of Senator Bato de la Rosa, sa mga senador nga iban, kailang kuya kasulapo nga do sa aton sini nga mga ka-K5 ang mga judge, ang mga impeachment judge sa aton sini nga mga ka-K5, which is ang aton sini nga mga senador, no? Why pe kumpisang impeachment pero balaan mo na kung anong boto nila. Maabot mo na kung sa diin sila. Dapat kung impeachment judge ka, ara kaya sa neutrality mo, no? Hindi kaya bias, especially when magatag ikaw sa mga public statement. Lang hindi mamalisahan ng emotion nga sentimento. So grabe sa aton sini nga mga senador subong. Ay paya kumpisang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kag hindi pa kini mapaktan kung madayon pang impeachment ya. Sa aton sini nga mga ka-K5, mabalaan mo na kag ma-pre-identified mo na mga ka-K5 ang mga senador nga araya sa Duterte administration o sa Duterte clan. Idira mo na mabalaan mga ka-K5 ang justice system sa Pilipinas. Nawaay pa sang trial, balaan mo na kunong resulta. Ang worst pa dire sa aton sini nga mga kabyanan, magambal ka impeachment trial, as long as wala pa sang verdict, as long as wala pa sang desisyon ang aton sini nga mga judge, ang aton sini nga mga senator sa sining impeachment trial, ang akusado sa aton sini nga mga ka-K5, makonsider mo pa nga inosente mo. Sa aton sini nga mga ka-K5, that is the role of the court, di ba? Sa aton sini nga mga ka-K5, as long as hindi kaya proven guilty, you're still innocent in the eyes of justice. Sa aton sini nga mga ka-K5. Pero sa aton sini nga mga kuturan, ang
gusto tamalang tani nga ti mabalaan sang pumuluyo, mabalaan naton kung nga naglabot sa punto nga may ara sa mga impeachment complaint against the Vice President. Diin naghalin ina, diin nga mga punto naghalin ina. May basihan balang ila sini nga mga complaint that is based on facts, based on records. Sa aton sini nga mga kakipay nga allegedly may ara sang illegal tawag ni transactions ang Department of Education under the time of the Vice President Sara Duterte. Mo man gusto man, but ang importante mabalaan sang tawo nga may impeachment complaint. Adi na sa nagalin. Ano nang mga rasunes? Anong mga basihan sang sinang impeachment complaint? No, may bugat balay ng impeachment complaint, no? Sino pa gani sa artista kay Piolo Pascual anong linyada ya gani ni? I deserve an explanation. I deserve an acceptable reason. Aba. If Filipino deserves an explanation, Filipino people deserves an acceptable reason. Sa aton sini nga mga kakipay, no? Sa aton sini nga mga kuturan. Frances Imulaga, Nempatahala, good morning. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ti going back sa komento naman yan ni Senator Bato de la Rosa sa sining statement ni Vice President Sara Duterte at ambalya sa aton sini nga mga ka-K5 ang nambal sang senador, ti balaan nyo man ang senador, balaan nyo man kung kay sino na siya nga senador. So natural lang ati dipensahan niya si Vice President Sara Duterte. Ambal ni Senator Bato de la Rosa nga ang ining AI tawag ang AI generated content ambalya. I don't care if this post is AI generated or Manovo generated because I am not after the messenger, I am after the message. Ang bot ka silingon sini mga ka-K5 nga whatever material ang gingamit mo to relay a message sa aton sini nga mga ka-K5 way siya labot if that is an AI or Manobo generated ba na nga klase sang mensahe or ang klase sang pagpagwa sang mga videos dira. Ang iyaya, he is after with the message. Ang mensahe nga gusto ipalabot sang sina nga content sa aton sini nga mga ka-K5. Kaya at the end of the day, amo malang na yakuno ang ma-appreciate sang tawo and dira kaya makadesisyon if that is a fake news or not. The message itself na ginadeliver sa aton sini nga mga ka-K5. Amo pong kaysa bisan sala imuon insakto. Ang pinakabudlay nga batasan sang tawo gid sa kalibutan mga ka-K5. Ang sala nga sala himuon gid yang insakto. Pinakabudlay na nga batasan sang tawo sa kalibutan. Sa aton sini nga mga ka-K5. Kagangina nga mga tawo nga obviously balaan mo na nga sala ginapilit mo pa nga maginsakto. Ginhawa mo pa kaliso-liso, kaginapanami mo pa nga ginawa mo pa kinsakto. Abilidad ginasang mga tuso. No? Abilidad ginasa mga tuso, mga ka-K5. Inabla kong kaysa, padalon-dalon ka lang sa hambal para minamion nam lang mga tinaga nga ginagamit, kay para magpatikaw. Pero balaan mo sa kugulingon mo, sala ina. Daton sini nga mga ka-K5, Ma'am Twinkle de la Peña, Ma'am Raquel Gubatanga nga way pakbugtaw. Lunan Power, good morning sa aton sini nga mga ka-K5.
ambal ni Sir Danny de Mendez agpalo. Nako, swerte sila wala na si Senator Miriam Defensor Santiago. Otherwise birahon lecturean gid sila ni Senator Miriam Defensor. Lecturean gid sila sang lola ko, aba. May mga nagapamati daw bisyoso nga Ray Umalay ni Lulay kuno si Miriam Defensor Santiago. Oy! Hindi pwede nga magpariente kuya kay Senator Miriam Defensor Santiago. Aw! Kaya ang lula ko Defensor man. May magambal na gani karon nga ambisyosos kay Ray Umalay oh. Daton sini nga mga kakipay bo. Lulaya ko no si Miriam. Pakitaay kita sang birth certificate para mag-ipusungad mo. Kita mong lula ko si Asuncion Defensor Hapitan. Ang ngalan sang lula ko si Asuncion Defensor Hapitan. Kundi may 1/4 ako nga depensor. Alas 5:40 mga ka-K5 ilang taon na to kung naka-standby na nga aton sini nga mga K5 ba angkorman sa balitang K5 sa umaga. Sa aton sini nga mga ka-K5 dugay-dugay mga ka-K5 baloon ta mga balita nila nga natipon sa bilog nga Western Visayas sa mga kuturan. No, sa aton sini nga mga ka-K5 Ma'am Lore Abadonio de la Cruz. Kabayakon ang West Visayas State University sa aton sining mga ka-K5 no, may ara na sila sang initial investigation sa sining natabo nga pagreklamo sang graduating student to nga tungod lang sa iya sining sapatos nga way sa kapila sa kabises nga punggan nga magsaka sa stage. No, sa aton sining mga ka-K5 patpaton na naton karon sa aton sining pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Naka-standby na nga aton sining K5 Western Visayas sa bilog nga isla sang Panay kag Negros sa mga ka-K5. Good morning gid sa aton sining mga kaupod diri sa balitang K5 sa umaga Western Visayas. Good morning mga ka-K5. Di na aton sining nga monitor ni ka-K5 Pordiada na okay, ara na sila. Ara ng mga gwapohon, tisuyon kag mga granon sa buring aton sining nga mga kopdanan. Especially ang aton sini nga daddy babes gantalaw dira nga mahilig sa amo sa monkey business. Papang babes gantalawin papang Bert. Good morning sa inyo das Bacolod. Maayong aga Sir Ray sa imo sini nga mga pag abi-abi sa mon sa mga aga amo nang narmian ko si mo kay gada sugid ka gid sang tsaktobla. Mga manggaranon gid taga Iloilo Buhay ni po no? Oo, isipa ba lang area manager ka? Oo. Remember. I invoke my right to remain silent. Ayos! Salamat kid Papang Babes kag Papang Bert sa iluhanta ang the super the woman sa may probinsya ita Antique. Hindi man magpaperde mga ka-K5 kung manggad lang ang pag-istoryahan. Ka-K5 ni Store na palingga nga dalapad ang kadutaan sa may banwas ang Sibalom. Kag ka-K5 ni Milmar de la Cruz na manggaranon sa Chicks. Good morning! No, tamad ko magsabat sa urihi nga statement ba? Good morning kay 5 Western Visayas AM Ray. Hindi man kami pagpatami. Good morning, Daddy Babes, kag saton nga mga kumpare ko dyan sa Rojas, kag kay Sir Michael. Good morning kay 5 Western Visayas. Good morning, Sir SB, Sir AM, nga ang amon gid nga pagtahod. Kanimo ka dyan aga. Of course, una-unak namon sa duyan, Daddy Babes, sa Robert, sa akin brother Jolitz and Sir Michael. Balik ka rin mo, AM Ray. Salamat kid the super duo dira sa may probinsya Antique. Katuan nato ng aton sining amigo, ang aton sining partner dira sa may Rojas City, Capiz. The one and only, the vlogger / anchorman, Julito Borda. Good morning, kay 5 Western Visayas AM Ray. Good morning, loud and clear ang sulod nyo diyan. Naka DTX Coffee Mix na ding ang vlogger, ang anchorman. Good morning, gid. Mga kampiyon ng sulod ninyo tanan. Good morning.
Amo permi ko ni gapalo siya gambasa. Payong aga sa inyong tanan galuto naman kita sa pinakbit subong nga aga. Palo nyo si Kakipay Bajolito Borda ha. Sa babanwasan Kalibo, kaupod naton of course si Sir Michael Celorio. Sir Michael, good morning. Sir AM, good morning. Kampiyon ng signal nagaragama ang atong signal 5x5 gain mabatian. Naka-DTX Coffee Mix na kita. Mayo ni guro SB member tanan para kung mag K5 tandem ta daw may session lang. Oo. Balik sa imo, Sir. Salamat kita sa ato sa nga mga kakipay problema. May 2028 kag 2030 pa. No, sa aton sini nga mga kakipay sige. Banat kita mga kakipay sa mga nagapanguna nga mga balita sa bilog nga Western Visayas. Unahon aton mga balita nga natipon sa nga aton sini duha ka mga bataon nga mga angkorman hindi sa probinsya Tantique kundi sa Negros Occidental. Ang aton sining papang babes kag papang Bert anong mga balita da sa Bacolod City kag sa Negros? Dire sa amon sa Negros Occidental mga kaki-5 ining mga evacuee sa gyapon nga nagatiner dire sa may bahin sang tagsa ka mga lugar katulad dira sa Mayla Castellana and La Carlota. Bawgin pang sailo na sila kay manti amon silang apektado sa paglupok sang bulkan kanlaon bala. Ginsailo na sa mga evacuee sa mga tents gikan sa mga classrooms nga ginhimong evacuation center sa Canlaon City, Negros Oriental. Ini agod nga maakomodar ang mga estudyante nga nagbalik na sa klase sini nga sumugod kahapon nga adlaw. Nahibaluan nga masobra 700 ka pamilya o kon 2,455 ka individual ang nagatiner karon sa mga tents, mga kakita sa sulod sang 6 kabulan. Nga way ba naging pariparahan ni kagin na papangitaan na lang sang insakto nga shelter ni mga evacuees naton dira sa may La Carlota. Amo ni mga balita diya. Mga kaki-5, halong kita kay mulanon subong, basi kung may simptoma na kamudra sang leptospirosis, hilanat, pagpula sang mata, pagsakit sang ulo, pagpalangurog, palanakit sang kalawasan, pagsakit sang tiyan, diarrhea, palanuka kag iban pa. Kay diri sa Bacolod City, 5 na ang patay bangod sang leptospirosis. So sa City Health Office o kung CHO na dugangan ang fatalities sa syudad bangod sang 43 nga lalaki nga napatay sa barangay 21 nga nag-ubog ni sa baha sang Mayo 13 kag 24. Tubtub subong 5 na ang nagkalamatay, wala pili, may 52 anyos, may 47 anyos, may 17 anyos sa Kaki-5 Western Visayas. Amo na mga balita namon dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Back to you, Sir AM. Salamat kid Kakipay Babes Gantalao, Kakipay Bert sa luwanta mga balita nga tipo naman sa aton super duo dira sa may probinsya Antique, Kakipay Belmar, Kakipay Nestor. Mga nagapanguna namon nga balita dyan sa probinsya kang Antique, no, kay K5 Western Visayas, may pira ka mga OFW kami nga nalabot nga raga trabaho rito sa may Israel. Nga padaraman kang pinaka-latest nga update as of now rito sa Israel. Oras rito kadya alas 12:46 sa Israel. Ang OFW nga taga-Antique nga si Ma'am Maria Fe Nieves Lapus, no? Actually naga-istoryanay kami stilad bago lang sanda nakagwa sa shelter, no? Pabalik sanda ginateneran. Imaw ang iban pa nga mga OFW and they are safe. No, as of this moment kay 5 Western Visayas kagabi ang pinakauli nga threat kang pagpamumba, no, so far as of this moment rito sa may Israel kung sa diin na detect man gilayon kang defense system kang Israel suno kay Ma'am Lapus, no. May mga ang mga OFW naton, no, wayan ay isang trabaho kag nagapaiwayan ay kag gina-prioritize nga magpanago anay sa mga bomb shelter rito sa may pungsod Israel. Sa dugang pagid nga mga balita or sa iban pagid nga mga balita, K5 Western Visayas update sa pagbukas kang klase kahapon. Regya sa probinsya kang Antique gina lantaw nga magadangat sa 152,000 ka mga estudyante
sa bugos nga probinsya ang magapa-enroll sa diyang school year 2025-2026. Suno sa kay Dr. Edward Bania, ang Chief Education Supervisor kang DepEd Antique, regyan pa lang sa 75% o kon 120,000 ang mga nagpa-enroll sa nagkalinlain nga eskwelahan K5 Western Visayas out of 609 school nga ginalakipan kang 537 ka mga public schools kag 72 ka mga private schools K5 Western Visayas. As far as peace and order is concerned, nangin malinang kag mataway ang pagbukas klase kahapon regya sa probinsya kang Antique. Salamat. Abo na magabalit. May balita. Mga balita naman sa probinsya kang Antique, balik ka nimo AM Okay. Salamat kid ka K5 Milmar, ka K5 Nestor. Grabe man tong subong no tension sa may Israel no kag sa mga kaiping sini nga mga nasyon kung sa diin ti ginapangamuyo naton nga maguntat na ning gira. No, kay may mga airstrike nga nagakletabo ang aton sini nga mga overseas Filipino workers abroad nagakapektuhan man mga Pilipino naton. No, sa aton sini nga mga ka-K5. Sa luwanta balita sa bayan naman sang Rojas City Capiz with ka-K5 Jolito Borda, ka-K5 Jos. Balita diri sa siyudad ng probinsya sa Capiz, Kadungan sa pagbukas sa klase kahapon nangin malinong kag matawhay man ang pagbukas ng klase pero gin sugata kami ni sa pagbinaha kay kahapon nagbubo ang bunok nga ulan kadungan sang LPA nga nagsulod diri sa may isla sang Panay. Pila ka mga mayor nga dalanon gimbaha ang mga estudyante nagulubog man sa tubig baha ang merkado sa Banwa sang Ibisan gipangbaha man nagkalabasa man ang ilang sini nga mga baligya. So far subong nagsulo subside naman ginalantaw lang diri ang drainage pero ginatutukan ni karon sa Department of Health ay Capiz ang posible kasi magtimbok ang kaso karon sa mga balatian dala karon sang rainy season diri sa probinsya sang Capiz, particular na ang leptospirosis. Amo na ini mga balita dinamon balik sa imo Sir AM. Salamat kid ka K5 Jules. Sa luwan naton ang balita sa Kalibo with ka K5 Michael Celorio. Sir Michael, go ahead. Sir AM, good morning K5 Eastern Visayas. Good morning. Isa ka nagpakilala nga miyembro sang Philippine Navy ginakulata diri sa Banwa sang Kalibo. Matapos ang istorya nagumpisa nga ang isa ka lalaki nga nasamaran sang motor, no? Miyembro gali ni siya sang Philippine Army, ginpalapitan sang biktima nga nagapakilala siya nga Navy, no? Kay nakita niya nga may logo ang ginasuksok as sweatshirt sang nasambitan nga miyembro sang Army, no? Sang ginpamangkot niya ang serial number sang Army, nagsugid man sang insakto nga serial number. Ngayon, ang Army namangkot, anong serial number mo? Naghatag siya 3 digit lang daw sa sweatshirt loto bala. Nagtuhaw ang mainitan nga discussion kaysa serial number pa lang makilala mo kung tuod-tuod yun siya nga member sang Armed Forces, no? Nagtuhaw ang discussion kag dito nabakulan ang nasambitan nga nagpakilala nga Navy. Ulihi, only to find out nga reservist gali siya sang Navy mga ka-K5. Nagpa-record siya sa pulis ang nasambitan nga nagpakilala nga Navy. Samtang ang update na lang sa gina baril bala kag napatay dito sa Barangay Lapnag sa Banusang Banga. 4 days pa lang sila nga nagsaylo sa Barangay Lapnag, mga 7 years sila nga nag-star sa ila ginhalinan nga lugar, no? Kaga kung sa din ka, ni ginasugid nga mahugod kang mabuot ini nga biktima, mga ka-K5. Pero sanggin pamangkot ang Chief of Police kay may mga serious ang kawatay sang manok, ginkumpirma sang Chief of Police nga may mga seriya gid man sang kawatay sang manok kung sa diin gani may mga inugbulang pa nga nadala sa mga ka-K5. Kay kung madumduman, may mga impormasyon nga nagagwa nga ang biktima ang responsable sa nasambitan nga insidente. Balita. Samtang katapusan yung mga balita mga ka-K5 man ang nagabuno bala sa mag-utod, nag-inom sila sa Jediport, dito gali nakaagi siya sang kontra kag gindulong siya after sang pag-inom nila dito, natulugan siya sa tricycle mga ka-K5. Pag-abot sa iya balay, nabugtawa siya ng murag-muragan niya. Abi niya may kontra siya gyapon, ginbuno niya ang nagdulong sa iya nga mag-utod mga ka-K5 sa subong, magapangatubang siya sang kaso nga frustrated murder. Kag ang ambulansya sang malay nakabunggo sa pader kay madanlog ang dalan. Amo na mga balita ni Samon, Sir Ray, balik sa imo.
Salamat kada ka K5 Michael Celorio sa balita din sa bay syudad sa nga Iloilo mga ka K5 si PNP Chief Nicolas Torre III kay ti Ilonggo gini siya nanay taga Dumangas tatay taga Tigbawan sa nga nagbisita sa di sa nga gintalikdan nga adlaw no diri sa may Police Regional Office 6 sa Campo Delgado no nag-check ini kag hiwat sang command conference regarding ni sa 5-minute response sa 911 no matandaan naton mga ka-K5 Western Visayas kati may 8 na nga daan ka Chief of Police no dito sa may Metro Manila nga ging pang-islan ni PNP Chief General Nicolas Torre III no matapos nga way makapasar sa 5-minute response call sang 911. So dire sa may syudad sa Iloilo, gindayaw ni PNP Chief Nicolas Torre III ang aton sini nga mga kapulisan sa syudad sa Iloilo matapos nga makapasar kag makarespond sa 5-minute allowance no ni PNP Chief General Nicolas Torre no ang aton sini nga mga kapulisan na mga ka-K5 Western Visayas. So ang pagbisita dire ni PNP Chief Nicolas Torre III ang adayaw man sa performance sa nga aton sini nga mga kapulisan when in terms sa aton sini nga kampanya against illegal nga droga kag iya man siniging klaro nga ang pagatagya sa nga padamo-damo system nga dakpanay no nga dain husto kag insakto nga proseso kag wala sang patsanay. Amo ni ang ginaatag ni PNP Chief Nicolas Torre III sa mga katapos ang media, mga ka-K5. So para amo lang nanay ang aton sini nga mga balita diri sa syudad sang Iloilo kay kulabos nagig kita sa oras. Hindi ko na pagbalik sa inyo da. Good morning, K5 Western Visayas. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Speaking of illegal drugs, so sa mga pinalangga naton nga mga katagpalamati, 305 gramos nga suspected sa buo kay naman isang kagahon no nakuha sa pila naton sini ka mga subject no nga high value individual. Ginakabig mga ka-K5 nga high value individual ang mga ini tungod sa 305 gramos nga na-recover nga sabo nga nagalabot sa 2,074,000 pesos. Ang ining mga subject o kon ining mga na-restar sang aton sining mga kapulisan dira sa may Zone 3 Barangay Tansa Esperanza City proper. Grabe ho, nagbalik naman dang drogada sa Barangay Tansa Esperanza sa City proper. Oy, agoy! Sa aton sining mga ka-K5 2 milyones na nakuha dang illegal nga droga ho. Sa kay ging kilala ining mga subject nga si Jerbel Rodriguez Magbalon sa aton sining mga ka-K5 alias Jerbel sa aton sining mga ka-K5 41 anyos mga kuturan kag residente sang Barangay Dawes Dingli Iloilo baw mayo lang kay may dingli mayo lang kay may dingli ba kaya may dawis mas pututan mo kag si Sander Malorca alias Sander, lalaki, 37 anyos. Kag residente naman sang Barangay Malipayon City proper, Iloilo. Lonsay mga HVI, high value individual. Sa aton sini nga mga ka-K5. Oras, alas 5:58. Paano kita oras kag tiyempo sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 kita buwas nga adlaw same time, same station. Sa gihapon ko po din ka K5 Ray Espeha Umalay. Salamat din sa pag-upod kag pagpamati Sir Vincent Fundales Faigones, Winifreda Sarmiento, si Kaito Isyok Elisan, kay Ma'am Janice Elisan, kay Ma'am Ann, sa aton sini nga mga ka-K5 nga nagapamati nakatutok always sa K5 News FM Iloilo, kay Ma'am Ria Kanya, good morning din sa inyong tanan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 di magkalipat pag-inom sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy, DTX 500, D3 Bio, Mighty CD Alkaline Base, Vitamin C, kag para sa mga lalaki, Extend Food Supplement. Magpangapis ang klinika DTX Coffee Mix kag sang Prebio Coffee. Sa pangalan sang serbisyo publiko, ini si K5 Ray Espeha Umalay nga nagasiling, the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.